spokesperson Police Lieutenant Colonel Arnel Solis. 10 minutos ang nakarigad sa taka ng Saga. Sa iban pang balita lokal, arestado ang miyembro sa Philippine National Police o kon PNP nga nag-awol kag wanted person sa Kabankalan City Police Station matapos ginserbihan sa warrant of arrest sa anong mga criminal cases sa barangay Talungon, Bariles, Cebu. Sa interview sa Bombo Radio Bacolod kay Police Lieutenant Dennis Melgarejo, Deputy Chief of Police ng Kabankalan City Police Station, natigayon nga naaresto sa Joint Operations ng Integrity Monitoring and Enforcement Group o kon IMEG Visayas kag Kabankalan City Police Station si William Escalada, 25 anyos, kag residente sa Barangay Kamingawan, Kabankalan. Siya may kaso nga malversation of public funds or property, pagbayolar sa Republic Act 9165 o kon Comprehensive Dangerous Drugs Act of 2002 kag paglapas sa RA 10591 o kon Comprehensive Firearms and Ammunition Regulation Act. Magluwasan ka mga criminal cases, mayara malinis ang administrative case pagod sa iya pag-awol sa iniyang ginazahin sa Candoni Municipal Police Station sa 2016. Suno kay Melgarejo, nag-intra ng daan ang suspetsado sa illegal nga mga aktibidad antes nag-awol. Sa karon, yara na sa eskalada sa kustodiya sang mga kapulisan. For violation of Article 217, malversation of public property, violation of Section 5, 6, 11, and 12 of Article 2 of RA 9165, and violation of RA 18591 against ni sa aton akusado sa mga alas 4:30 ng hapon sa October 12 dito sa Chupabo, Paog, Sulan, Barangay Talungon, Bariles, Cebu, ma'am. Si Police Lieutenant Dennis Melgarejo, ang Deputy Chief of Police sa Kabankalan City Police Station. Ginkumpirma ni Bacolod City Engineer Alan Agbones nga nakasulat na sila 3 kasimana na ang nakaligad sa tag-iyas ng Silver Dragon Construction Company nga si Jerry Sia para sa dayologo agod mahatagan sang solusyon ang concern sang Purok Encarnacion, barangay Mansilingan nga pagbaha. Apang wala pa sila nakabaton sang sabat. Madumduman nga nagreklamo ang mga pumuluyo sa nasambit nga purok kahapon o kung sang nagligad nga adlaw matapos nga madasing nga nagsaka ang tubig baha makaligad lang sang pila ka minutos nga pagulan sa ginabasol sa mga ini sa pagtukod sa construction firm sa lugar kung sa rin gintampukan ang sapa. Panindugan sa mga pumuluyo nga catch basin kung tani sa tubig ulan ang sapa apang bangod sa wala ini gani nagadalom ang tubig nga kung kaisa nagalapaw pa sa tao ang kadalomon. Suno sa engineer, luyag sa mga ini nga makasugilanon ang engineer sang kompanya agud nga makahuman sila sang win-win solution sa problema. Ginalantaban ni Agbones nga hingyoon sa mga ini ang negosyante nga matagan sang ligwa nga makailig ang tubig gikan sa gintampukan nga sapa. Bangod personal na nga ginabakal ni si ang duta. Apang tubtob sa karon wala pa mga inisang reply nga nabaton. Patag sang engineer nga tinalikdan nga tuig nga pa sila umpisa nga nagbaton sang report na tuig sa problema sa pagbaha sa lugar. Sa tiyon nga magulan gani sila na mismo ang nagabuhat naman sa pamaagi nga mabuligan ang mga pumuluyo. Bangod sa pribado nga propiedad ininisiya, wala man sang gahom ang City Engineering Office. Agod nga pilito nini gani pagahingyoon na lang nila ang kooperasyon sang negosyante sa pagdiyon sang win-win solusyon. Suno kay Agbones nga kinanglanon Manila ang pagpakigbahin sang punong barangay sa Mansilingan nga si Rodolfo Boy Pico. Bangod dining nagaserbing amay sang barangay kagining mas nakibalo sa problema. Nagsulat na kami na sa kay Mr. Jerry C. na mag-istorya bala kan mahimuan namon na win-win solusyon. Dolat-ulat kami kung nasaan niya mas-schedule. Sa iya man luti mo pagbakalya, yun natampukan niya ang existing natural nga alagyan sang tubig. Namon sinada suggestion nga kung maghatag sa bladutay nga ligwa, at least mahimuan man da sa alagyan ang tubig. Nabatian si Bacolod City Engineer Alan Agbones. Kag sa katapusan na nga balita lokal, ginkompirmar sang punong barangay sang Barangay Mansilingan, Bacolod City nga may nakaplano na nga programa para sa Purok Encarnacion samtang nagpasalig naman ang Silver Dragon Construction Company na magapadala naman ang mga inisang letters sa City Engineering Office. Suno kay punong barangay Rodolfo Boy Pico, aminado ini nga hindi gidman makasarang kung ang barangay lang ang maghahatag sang tikang batok sa problema sang pagbaha sa nasambit nga purok. Ginpakigbahin sini nga santo sa petisyon nga ginpadala sa City Engineering Office sang tilalikdan pa nga tuig. Ang mga ini may nakaplano naman nga tikang aminado man ang punong barangay nga nagumpisang pagbaha sang ginbakal sa negosyante nga si Jerry Z ang duta. Kung sariin ginlevel sini ang duta kag kalakip diri ang pagtampok sa sapa. Aminado naman si Pico nga wala sang sapa sa titulo sang duta bangod ini ang slope lang sadto nga gidiligan sang tubig tubtob sa nang isa ini ka sapa. Ginalantaw nga wala na ini nga ma-update sa titulo bilang isa
sa kasapa bangod wala man ginalauman nga may magabakal sa duta kag ini ang pagatampukan. Samtang natabunan man ang tamburo nga kuntani pagailigan sang tubig gani ang tanan nga tubig gikan sa sulod sang compound sang construction firm ang nagadaludo man sa residential houses nga nagaluntad sa pagbaha nga nagadangat sa hawa kaliog kag mayara pa nga nagalabot sa atop sang ilang mga panimalaya. Suno kay Pico, nag-offer naman ang negosyante nga ini mismo ang magapondo sa pagpahuman sang drainage system sa JJ Gonzaga Avenue nga yara sa tubang sang compound. Sang last to nga pagbinaha na da, may gin-offer si Mr. Jerry nga mapaobra sa sang drainage siyang magasto dira sa may JJ Gonzaga Avenue sa tubang sang iyang construction firm. Sang paghiring sang nagligad to sa diin sila nangabay sa sang guling paglunsod nga ina nga duta i-convert into commercial to Consebe Industrial Zone. Gimanifest man to nila nga paobra nila drainage at their own expense. Ang kabahin sang pagpahayag ni po ng Barangay Rodolfo Boy Pico sa Barangay Manziningan, Bacolod City. Sunod diri, gilayon man siya nga nagpadala sa barangay workers agad nga magbulig sa apektado nga pagbaha kag ang mga ini ang nakahanda na pananglitan may kinahanglanon nga i-evacuate. Nagpasalig man ini nga paday nga i-follow up ang nahanungod sa proyekto bangod tubtob hindi mahatagan solusyon ang pagbaha. Magapabili ni nga problema sa mga pumuluyo sa Purok Encarnacion. Bombo Radio Bacolod. Number 1! Nakahibalo bala kamo nga sunod sa latest statistics ng World Health Organization o WHO nga kapinakaron sa 800,000 ka mga tawang nagakapatay kada tuig bangod sang paghikog. Kag ang suicide among isa sa mga leading causes sang kamatayon sa mga pamatanon nga nagapang-idaron sang 15 tubtob 19 anyos. Paano naton mabuligan ang aton mga teenagers in distress o kung mga pamatanon nga makabig suicidal? Yari ang pila ka mga tikang mangin sensitibo sa mga tawo nga ginaduha-duhaan nga may plano nga mag-suicide. Kung may maobserbahan o kung makitaan nga mga senyales, hindi ni pagbaliwalaon ilabi na kung makitaan nga depress ang pasyente. Maghatag sang panahon nga kamustahon ini, istoryahon kag pamatian kung ano ang mga hibubunot sini kag kung ano ang mga yara sa balatyagon sini. Listen non-judgmentally. Kung masanag ang senyales nga may plano ini nga utason ng tabuhi, ikaw nga nakahibalo dapat nga hindi ini pagsekretohon. Mangayo sang bulig ilabi na gid sa mga ginikanan sini. Hindi pagbayaan ang natungdan nga nagahisahanon and seek immediate support from health services. Suicide is preventable. Magmangin sensitibo kita sa atong isig kapareho kag handa nga maghatag sang panahon kag bulig kung ginaginahanglan. Mga kabombo, yari si Monsignor Felix Pasquin sang Our Lady of Candles Parish Capitol Heights sa iya imbitasyon sa pag-upod sa Santos nga Misa live sa Bombo Radio. Sa aton mga kabombo, tungod sang pandemic COVID-19, ang aton nga mga tumuluo, labi na gid ang mga senior citizens kag ang mga kabataan nga alangon pa. Pangabay nga hindi mag-intra sa pagtinipon-tipon. Kag isa na dira amo ang pagkadto naton sa simbahan sa pagsimba. Apang kamo makasimba gihapon, makapasalamat ka makadayaw sa Dios, makapangamuyo. Pinaagi sa aton Santos nga Misa online sa Bombo Radio Bacolod. Nga aton ginahiwat kada alas 6:30 sang aga. Ini sa liwat ang inyo alagad, Monsignor Felix P. Pasquin, nga padayo nga nagaagda sa inyo. Sa pag-upod sa aton Santos nga Misa sa online sa Bombo Radio, kada Domingo alas 6:30 sing aga. Madamo gid nga salamat. Ang pagbinuligay sa tiun sang pandemya, tuman ka importante. Apang antes kita makabulig sa iban, unahon naton anay atipan ng aton tagsa kakaugalingon. You cannot take care of others if you do not take care of yourself. Base sa World Health Organization kung WHO, na sa tiun karon sang pandemic, madamo ang naigo sang stress. Pila sa masanag nga mga emotional symptoms nga maangon sa stress, ginakipansang pagbatsyag sang kahadlok, pagkasubo, kag kaakig,
tuig. Sa bahin sang physical symptoms, nagabatsyag sang pagkasakit sang ulo. May kabudlayan sa pagtulog kapag kaon. Sa bahin sang behavioral symptoms, nagakadulaan na sang gana o kon motibasyon sa pagtrabaho. Nagataas ang pag-usa sang alcohol o kon drugs, kag wala na nagatambong sa mga ginapakigbahinan sa nga religious, spiritual practices. Magun sini, yari ang pila ka mga panugyan sang WHO agod nga makalikaw kita sa stress. Lingawon ang kaugalingon. Pinaagi sa paghimo sa mga aktibidad nga imo gina-enjoy kag ginakaluyagan. Kaangay sang pagbasa, pagkulokanta, pagsaot, pagluto, gardening, kag iban pa. Mag-exercise physically every day. Magtulog sang temprano or getting enough sleep. Eat well, kag ang pinakaimportante sa tanan, magpangamuyo. Subong nga mayara sang coronavirus pandemic, isa sa pinakamabudlay nga butang amo ang idi naton makita ang aton nga kontra. Gani, dapat mangin mahinalungon kita kag nagasunod sa minimum health protocols nga ginapatuman. Magluwas dira na kay balobala kamo mga kabombo nga dapat man nga i-disinfect ang mga cellphones agud malikawan ang virus. Santo sa pagtuon, ang isa ka typical nga cellphone user ang nagtandog sang cellphone sang 2,617 ka beses kada adlaw apang kon extreme. Radyo Bacolod. Number 1! Basta Radyo Bombo. Oras sa Bombo Radio Philippine Standard Time, 21 minutos ang nakaligad sa taknang alas 6 sa aga. Nagapanumbalik na ang Bombo News and Views Morning Edition. Sa gihapon, kaupod ninyo. Bombo Franz, Andrew Burgos. Kag Bombo Mary, Divine Grace Moreno Cuello sa dugang pa nga mga balita. Suportahan ni Manila Mayor Isko Moreno Dumagoso ang The Hague ruling kag international law sa dispute sang pungsod sa China sa West Philippine Sea kung ini ang mapilian bilang presidente. Suno kay Dumagoso sa sibilisado nga kalibutan sa ngation na dapat nga magiyahan kita sang dahi kag pagsulundan nga ginatakipan sang relasyon sa kalibutan. Suno kay Dumagoso, may sang ruling ang The Hague nga pabor sa pungsod nga nagaprotekta sang soberenya sang pungsod. Ginpayag man sini nga nagdaog kita bangod mayara sang papel. Ginpayag ni Dumagosong ang kinamatarong sa Filipino fisher folk nga mga sa sulod sang teritoryo sang pungsod sa West Philippine Sea ang non-negotiable para sa iya. Sunod sa alkalde, dapat nga mangisda ang mga fisher folk sa lugar bilang Pilipino nga wala ginadistorbo, wala ginabalabagan kag wala ginaperwisyo. Ginpayag man sini nga kun may sensitive sa Chinese government, testingan niya ini kag imita mga ini sa bisan niya lugar apang kinahanglan sa mga ini nga magpangisda. Suno pa sa alkalde, luyag man sini gamiton ang extracted fuel resources sa pagpatukod sang naval kag coastal defenses, lower domestic electricity costs kag boost industrialization sang pungsod. Oras sa Bombo Radio Philippine Standard Time, 22 minutos ang nakaliga gobyerno sa Pilipinas ang mandatory nga facility quarantine para sa mga inbound travelers nga fully vaccinated na batok sa COVID-19 nagikan sa mga pungsod nga natumod na bilang green country o kon low risk infection suno sa palasyo. Ginpayag ni Presidential Spokesperson Harry Roque sa mga travelers nga dapat magpresentar sa negative results ang ilang RT-PCR test nga ginkuha 72 oras antes ang departure. Sa ilang pag-abot, sila ay require nga magpailalim sa home quarantine sa sulod sang 14 kadlaw. Ang mga pungsod nga natumod nga ira sa ilalim sang green countries o kon may low risk sang COVID-19 infection ang masunod America, Samoa, Burkina Faso, Cameroon, Cayman Islands, Chad, China, Comoros, Republic of the Congo, Djibouti, Equatorial Guinea, Falkland Islands or Malvinas, Gabon, Hong Kong, Special Administrative Region sa China, Hungary, Madagascar, Mali, Federated States of Micronesia, Montserrat, New Caledonia, New Zealand, Niger, Northern Mariana Islands, Palau, Poland, Sabah, Saint Pierre, kag Miquelon, Sierra Leone, Saint Eustachio, Taiwan, Algeria, Bhutan, Cook Islands, Eritrea kag madamo pang mga lugar. Samtang ang mga wala mabakunahan o kon partially vaccinated minor children nga naga-travel kaupan ng ilang mga vaccinated nga maginikanan
Ukon mga guardians ang iga-require nga mag-obserbar sang quarantine protocols kasunod sang ilang vaccination status. Ang mga nabilin nga inbound travelers ang wala makalabot sang ginhinambit nga mga requirements ang ginamanduan nga magpailalam sa facility-based quarantine tubtob nga i-release ang negative RT-PCR test na kikuha sa kalimang adlaw sang quarantine. Sa kaso naman sa mga foreigners kung mga dumuluong sila ay i-require nga magsiguro sang hotel reservations para sa kapin 6 ka adlaw. Obligado man ang mga ginikanan o kung guardian nga opda na mga kabataan sa quarantine facility para sa full-term facility-based quarantine period sini. Ang validation sa COVID-19 vaccination status ang mga overseas Filipino workers kag sang ila mga banaw kung asawa, ginikanan kag sang ila mga kabataan nga magapadulong sa Pilipinas o kung abroad, non-OFWs vaccinated sa pungsod kag abroad kag mga foreigners na ginabakunahan sa Pilipinas ang patigayonon sa mga inbound travelers sa pagpresentar sang VaxCert PH Digital Certificate. Bureau of Quarantine, World Health Organization issued International Certificate of Vaccination ukon prophylaxis ukon sa National Digital Certificate sang foreign government kung sa din sila ginbakunahan. Sa mga dumulong naman nga ginbakunahan sa luwas ang pungsod nga mahimo sila magpresentar sang World Health Organization issued ICV ukon sa National Digital Certificate of the foreign government nga ginabaton sang VaxCert PH sa idalom sang reciprocal agreement. Ginpahayag sa Department of Health nga 12,696 naghalin ang vaccines pungsod ang nauyang. Ang gindisclose ni Health Undersecretary Merna Kabutahe kagang nagapungkuman bilang chairperson sa National COVID-19 Vaccination Operation Center kag Senate budget briefing. Suno kay Kabutahe, ang 12,686 nga nauyang nga bakuna ang yara lang sa 0.001% sa 87 million vaccines nga nagabot sa pungsod. Sa nasabit nga figure, 5,186 ang AstraZeneca, 4,380 ang Sinovac, 2,921 ang Pfizer, kag 97 ang Gamaleya, 87 ang Moderna, kag 15 ang Janssen. Ginapahayag man ni Senator Risa Hontiveros nga ang kabugusan nga balor sang nauyang nga bakuna ang kapin 6.9 million pesos. Kung ining iga-multiply sa average price ng kada bakuna nga 544 pesos. Suno kay Kabutahe, ang nauyang nga bakuna humalin sa umpisa ang nagdangat na sa kabugusan nga 12,686 doses. Kalabanan din nagikan sa temperature excursions. Inibangod sa pila ka mga bakuna ang gintago sa pasilidad nga wala nakamit sang required temperature. Ginpahayag naman ni Commission on Higher Education kung CHED Chairperson Prospero De Vera III nga magadepende ang pagbalik sang face-to-face classes sa tertiary education sa pagkinahanglan sa physical classes nga makakuha sa skills kag curriculum flexibility. Ginpagwa ni De Vera ang pahayag kadungan sa COVID-19 vaccination sang 800 ka mga estudyante sa Mabalacat City College sa Pampanga. Suno kay De Vera, ang pagpatigayon sang face-to-face patigayon sa degree programs in-demand geographically kung sa level sang quarantine classifications agud mayara sang uniformity sa pagpatuman sini. Ang prioridad among mga estudyante nga kinahanglan sang hands-on experience agud makakuha sang skills kag ini ang negotiable man. Madason sa linya ang mga degree programs nga flexible curriculum ukon ang mga natumod nga mga subjects nga mahimo matun-an online, offline kag in person. Sa tilalikdan nga bulan ginaprubahan ni Presidente Rodrigo Duterte ang hinyo sang CHED para sa expansion sang limited face-to-face classes sa iban nga mga degree programs nga mag-require sang hands-on experience sa higher education institutions sa idalom sa Modified General Community Quarantine o kung MGCQ. Iniginalakipan sa engineering and technology programs, hospitality or hotel and restaurant management, tourism or travel management, marine engineering kag marine transportation. Para sa katapusan nga balita nasyonal, ginpahayag sang Catholic Bishops Conference of the Philippines o kung CBCP kahapon nga liwat nila buksan ang Ondas Online para sa mga hindi personal nga makapadulong sa mga balay palahuwayan sa ilang mga pinalangga sa kabuhi sa tunga sa pandemic. Ining nadihon matapos nga ang Metro Manila ang naghisugot o kung ginhisugtan ang mga sa mga alkalde nga dumilian ang pagsulod sa mga pampubliko kag pribado nga sementeryo, memorial parks kag kolumbarya nagikan sa October 29 tubtob November 2 agud malikawan ng super spreaders event sa tion sang pag-obserbar sang undas o kung All Saints kag All Souls Day. Sunod kay Father Jerome Siciliano, ang CBCP Secretary of the Permanent Committee on Public Affairs nga ang CBCP ang mahatag sang liturgies nga magapangamuyuan ang mga nagkalamatay.
Ginpahayag man sini nga may yara man sang odas online nga ginpreparar asang CBCP Media Office para sa mga hindi makabisita sa sementeryo. Paagi diriya, maka-offer sang misa para sa ilang mga nagtaliwan nga mga pinalangga sa kabuhi, bisan hindi makatambong sa misa nagikan sa ilang mga parokya. Sa tinalikdan nga tuig ang CBCP nag-administer sa ondas online, kung silin individual nga makahimo sang wishes kag makapadala sang pagpangamuyo para sa mga nagtaliwan. Ginpahayag man ni Siciliano nga gina-welcome sang CBCP ang mga pagsulundan sang local chief executives nga dumilian ang pagpadulong sang publiko sa mga sementeryo samtang ang pungsod ang nagapadayon sa nagapangatubang sang global pandemic. Oras sa Bombo Radio Philippine Standard Time, 30 minutos ang nakaligad sa taknang alas 6 saga. Silent naman kita sa mga detalye na sa mga nagapanguna nga balita international sa Estados Unidos. Ginaimbestigaran na sa Estados Unidos ang posibleng kaso sang Havana Syndrome sa Colombia. Kadamuan sa mga nalatnan diri ang mga staff sa US Embassy sa Bogota kung sariin naka-eksperyensya mga inisang misteryoso nga balatian nga nagatugas ang pagpalanakit sang dulungan, pagkakapoy kag pagpalangluya. Natabo man ang insidente sang pila ka adlaw antes ang pagbisita sa pungsod niya Secretary of State Anthony Blinken. Una na nga gin-report ang insidente sa Cuba sa 2016 kagalin sadto halos tanan nga mga US diplomats at bilog nga kalibutan nagaka-eksperyensya sa nasambit nga syndrome. Wala pa may baluan sa US ang ginhalinan sang nasambit nga balatian. Para sa katapusan nga balita international sa pungsod Norway, hindi magbubo sa 5 ka mga tao ang napatay matapos nga ginpana sang suspek sa Norway. Natabong insidente sa banwa sang Kongsberg sa Oslo. Kung saan mayaras ang pila ka mga tao ang nasamaran man. Ginpahayag ni Chief Ovind As nga naaresto na ang suspek sa insidente. Santo sa investigasyon, gipatigayon sa suspek ang atake sa sulod sang Coop Extra Supermarket. Suno kay Norway Acting Prime Minister Erna Solberg, kululbaan ang insidente apang temprano pa iniagod nga mag-speculate kung ano ang motibo sang suspitsado. Ginalerto ang kapulisan alas 6:30 sang hapon. Local time kag naaresto ang suspitsado makaligad sa 20 ka minutos. Ang komunidad ang nahamtang 66 kilometers sa southwest sang Oslo. Ginimbitar naman sa mga city officials nga apektado ang pag-atake nga magtipon sa isa ka lokal hotel. Para sa aton nga balita sa negosyo, nagapanawagan ng Secretary General sa United Negros Drivers and Operators Center o UNDOC sa mga kongresista sa probinsya nga i-hold anay ang mga taxes nga igayag na implementar sa produktong petrolyo agod mabuhin-buhin na ng palasanon sa mga drivers. Sa interview ng Bombo Radio kay Diego Malacad, ginpahayag sini nga masubo ang sitwasyon sa mga drivers sa karon bangod magluwas sa pandemic nga gintunaan sang majutay nga pasahero. Ikapito na nga sunod-sunod nga semana nga nagasaka ang presyo sa petrolyo. Suno man sa iya, malapit 330 pesos gid ang ginkuha sa bulsa sa mga pigado nga drivers. Kag basakit ini nga bagay bangod sila ang nagalukdos sang tanan nga taxes. Gani nagapangabay ini kay Bacolod City Lone District Congressman Greg Sataya. Sambulig nga makapangayo sang alyansa sa iban pang mga kongresista sa Negros Occidental. Nga ipadangat sa administrasyon nga ipaiway lang anay mga taxes nga gina-implementar sa produktong petrolyo. Sunod riya, husto lang magkato sa taxes sa gobyerno ang ginapangabudlayan sa mga drivers. Apang wala man sang may nagtupa sa ilang benepisyo nagikan sa Bayanihan 1, Bayanihan 2 kag Bayanihan 3. Sunod kay Malacad, may mga plano na sila nga tikang apang hindi nila gusto pagpangunahan ang pagpasaka sang plete bangod makaluluoy man ang mga pumuluyo gani nagahingyo. Sila nga mapamatian ang ila panawagan. Loaded na ngayon. Kung napicturan man ang round ka pangabay man lang kami nga bilang representative sa Lone District, basi ma-encourage mong pila ka mga congressman from 1st District to 6th District sang Negros Occidental, basi makapangayo kita alliances sa iban nga mga congressman, iban pa makabayan nga mga grupo, nga maayo naton nga i-hold anay ang mga taxes nga gina-implementar sa produktong petrolyo para mabuhin-buhinan anay ang burden nga ginaanto sa katon ng mga driver bubukod. Nabatian si Diego Malacad, ang Secretary General ng United Negros Drivers and Operators Center o UNDOC. Para sa aton nga foreign exchange rate, ang isa ka US dollar may baylong 50 pesos and 83 centavos. Ang isa ka Hong Kong dollar may baylong 6 pesos and 53 centavos. Ang isa ka Singaporean dollar may baylong 37 pesos and 47 centavos. Kagang isa ka Saudi Arabian rial may baylong 13 pesos and 55 centavos. Ang average nga presyo sa produktong petrolyo nagikan sa Shell, Caltex, kag Petron stations. Ang unleaded na gabalor sa 59 pesos and 90 centavos, tutob 60 pesos and 20 centavos. Ang premium na gabalor sa 60 pesos and 90 centavos, tutob 61 pesos and 20 centavos. Kagang diesel na gabalor sa 49 pesos, tutob 49 pesos and 36 centavos. Para sa aton nga balita sa hinampang,
hindi pa mapahanugutan nga maghampang kon mag-practice ang Brooklyn Nets star nga si Kyrie Irving tubtubangin eligible ini bilang full participant matapos magbalibad nga magpabakuna. So kay General Manager Ian Marks sang Nets, personal nga desisyon ni Irving nga hindi siya magpabakuna. Si Irving ang ginpagwa sa una nga preseason home game sang Nets tinalikdan nga si Mana batok sa Milwaukee Bucks bangod ginlista ini bilang ineligible matapos magbalibad nga mag-reveal sang iyang vaccination status. So kay Marks, ginarespeto nilang desisyon ni Irving. Ang mandate sa New York City ang ginalaga-require sang proof sang bisan isa lang ka shot sa COVID vaccine agod nga makasulod sa dalagko nga indoor spaces kaangay sang gym. Samtang isa na lang nga kadalagaan ang kinanghan sang TNT Trupang Giga agod nga makasulod sa finals ng 2021 PBA Philippine Cup. Ini patapos nga malutos ng TNT ang San Miguel Beermen sa 110-90 agod makuha ang 3-2 nga best of 7 semifinals sampang nga ginpatigayon sa Don Honorio Ventura State University Gym sa Bacolor, Pampanga. Nagikan sa first quarter, abansin ng TNT kung sariin nagdangan sa 28 points. Nagpanguna sa kadalagan sang TNT si Jason Castro nga nag-record sang 19 points kag 8 ka assist, samtang mayara sang 18 points si Mickey Williams. Nagdugang naman sang 17 points kag 8 ka rebound si Troy Rosario, samtang mayara sang 12 points si Kelly Williams. Noyang man ang ginhimo nga 23 points kag 12 rebounds ni Junmar Fajardo sang Beer Men. Oras sa Bombo Radio Philippine Standard Time, 35 minutos na nakarigad sa tak ng alas 6 sa aga. Kagaron sa ato naman nga showbiz news. Ginbalibaran ni Miss Philippines o kon Miss Universe Philippines Charity Victoria Velasquez Vincent ang tanyag sa iya nga mangin representante sang New Zealand sa Miss Universe 2021. So kay Vincent nga tumandok sang Cavite, nakabaton siya sang offer pagkatapos sang coronation night sang Miss Universe pageant o kung sa Miss Universe of Philippines. Kung batuno ni Vincent ang offer, mag-compete ni sa Miss Universe 2021 sa bulan sang Desyembre, apangin panindugan sini nga mayera siya sang iban nga mga plano. Matapos ang isa kasimana contemplation, diskusyon sa mga pamilya, abyan kag team, nagdesisyon ni nga balibara ng offer. Aminado ni nga madamo ang nanugunan sa iyang desisyon, apang iyagin panindugan nga himuon niya kung ano ang husto. Sunod diri, ang iya tagipuson ang nagasini nga dapat magserbe ini sa Pilipinas. Samtang nagpadulong na sa Egypt ang pambatos ng Pilipinas sa Miss International 2021 pageant. Sa post ni Binibining Pilipinas International 2021 Cinderella Faye Obenieta, ginpakita sini ang picture nga nakasuksok sa navy blue outfit kagyara na ini sa Ninoy Aquino International Airport. Naghinyo si Obenieta sang pangamuy sa mga Pilipino agud nga makuha sini ang second Miss International crown. Santo o kon malipot sa santo sa malipot nga caption sang iya nga post, iyagin sini nga laban natin tong lahat. This is for the Philippines. Para sa aton nga Bombo Health News, ginpasalig sang Sovereign Wealth Fund sang Russia nga ang Sputnik Light vaccine. Sang nasambit nga pungsod ang 70% nga epektibo batok sa Delta variant sang coronavirus. 3 ka bulan matapos ang injection. Bangod siniya, ginalantaw sang Sovereign na Wealth Fund nga ang Sputnik Light nga one-shot product ang mangin main vaccine sang Russia. Ang findings ang kabahin sang pagtingwa sang Russia nga ma-promote ang Sputnik Light bilang epektibo nga standalone vaccine kag booster nga sarang makumbine sa mga bakuna nga gin-develop sa iban nga pungsod. Ang data ang ginbase sa 28,000 ka mga participants nga nakabaton sang dose ng Sputnik Light kag 5.6 million ka mga residente nga wala na bakunahan. Sunod sa RDIF nga nagamarket sang Sputnik Light abroad, kung gamiton ang Sputnik Light bilang booster para sa iban nga mga bakuna, ining 83% batok sa infection sa Delta variant kag matsobra 94% nga epektibo agud nga hindi ma-hospital ang pasyente. Sunod kay RDIF head Kirill Dmitriev, iya ginalauman nga mangin main COVID-19 vaccine sang Russia ang Sputnik Light. Ginalauman naman sang RDIF nga makaproduce ang bastante nga kadamuon sang Sputnik 5 kag Sputnik Light para sa 700 million ka mga tao subong nga tuig kag 50% sang produksyon o kung sang produksyon sa para sa iban nga mga pungsod. Oras sa Bombo Radio Philippine Standard Time, 40 o kon 39 minutos ang nakaligad sa takna nga sa isaga. Kagaron sa ato naman nga balitang espesyal. Ano, ang imo mabatsyagan kung pagbugtaw mo. Buslot na ang imo atop, kag nahamtang pilalang ka inches malapit sa imo ulo, ang isa ka meteorite nga nagtupa sa imo ulunan. Isa ka British Colombian nga babaye ang nakabugtaw hindi bangod sa i-alarm kundi bangod sa isa ka meteorite nga nag-crash sa atop kag nagtupa
sa iya nga ulunan. Suno kay Ruth Hamilton, nagakatulog ini sa iya puloy-an sang napiaran sili nga nagatagol ang ido sa ila balay. Sunod diri, tuman ang iya kakibot sang ginalila nga may naglupok kag nagtupa ang mga debris sa iya guya. Sang nagbangon ini sa hiligdaan kag ginpasigang suga, nakitan sili nga may dako nga buho sa iya atop. Wala ini nakaibalo sang iya himuon gani nagtawag ini sang 911 kag samtang nagistorya sa agent, nagliso ini sa iya hiligdaan kag dapiran sa ulunan nga iya ginahigdaan ang isa ka meteorite. Sunod sa iya ang mga bato ang nagland pila lamang ka inches malapit sa iya nga nawong. Ginkompirmar naman sa mga eksperto sa Western University sa London, Ontario nga ang bato nga nagland sa hiligdaan ni Hamilton ang isa gid man ka meteorite. Sunod kay Peter Brown, isa ka profesor sa Physics and Astronomy Department sa universidad, nagaplano ang iya grupo nga i-examine ang bato kag tumuron kung ano ini nga sahi sang meteorite. So sa iya posible nga nagikan ini sa main asteroid belt nga solar system. So naman kay Hamilton ang ini eksperyensya ang naghatag sa iya sang bago nga perspektibo sa kabuhi kag narealisar sini kung ano ka importante ang kabuhi kag hindi ni dapat nga pag-i-take for granted. Oras sa Bombo Radio Philippine Standard Time, 40 minutos sa nakaligad sa takna nga 6 sa aga. Gagkaroon sa ito naman nga lakat sang panahon. Ang southwest monsoon ang nag-aapekto sa Luzon, ang Metro Manila, Ilocos Region, Cordillera Administrative Region, Cagayan Valley, kagang Central Luzon, ang maka-eksperyensya sang magulugal umon nga kalangitan nga may lapta-lapta nga pagulan kag pagpadaguob dala sang southwest monsoon. Ang nabilin nga bayan sang pungsod ang maka-eksperyensya sang magulugal umon tubtong bagal umon nga kalangitan nga may tumalagsaon nga pagulan o kon pagpanaguob dala sang southwest monsoon o kon localized thunderstorms. Ang Luzon, ang may kasarangan tubtong mabaskog nga hangin padulong sa nabagatnan na katungdan, tubtob na bagatnan na sidlangan. Ang Visayas kag Mindanao may mahina, tubtob, kasarangan nga pagyup sang hangin, padulong sa nabagatnan na katungdan, tubtob na minha na katungdan. Ang baybayon diri, ang may kasarangan, tubtob mabalod. Samtang sa ato naman antad sang temperatura, Metro Manila 24 to 29 degrees Celsius, 34% ang chances ang pagulan ng hangin may kapasugon nga 3 kilometros kada oras. Cloudy. Sa bayan sang Dagupan, 24 to 31 degrees Celsius ang atad sa temperatura. May 8% nga tsansa ang pagulan. Ang hangin may kabasgon nga 10 km per hour with cloudy skies. Sa Tacloban City, 24 to 32 degrees Celsius ang antad sang temperatura. 10% ang tsansa sang pagulan. Ang hangin na may kabasugon 0 km per hour, cloudy. Sa Davao, 23 to 33 degrees Celsius ang antad sang temperatura. May 4% nga tsansa ang pagulan. Ang hangin may kabasugon nga 13 km per hour with cloudy skies. Kag diri sa syudad sang Bacolod, 24 to 31 degrees Celsius ang antad sang temperatura. 11% ang tsansa sang pagulan. Ang hangin na may kabasugon nga 3 km kada oras, cloudy. Ang adlaw na butak, las 5:37 kay nasang kagahon kag magatunod, las 5:31 karon sa kahaponanon. Oras sa Bombo Radio Philippine Standard Time, 42 minutos ang nakaligad sa takna nga 6 sa aga. Inyo nabatian ang mga balita nga gindulong sa inyo sang Bombo News Team sang DYWB Bombo Radio Bacolod sa subungan sang Webes sa Oktubre 14, 2021. Kag sa ato naman nga Christmas countdown, 72 days to go before Christmas. Ini ang Bombo News and Views Morning Edition. Kag kami ang inyo nangintag balita. Bombo Franz, Andrew Burgos. Kag Bombo Mary Divine Grace Moreno Cuello para sa Pambansang Radyo ng Pilipinas. Consistent overall number 1 sa Bacolod. Basta Radio Bombo! Kaagzata ng Bombo News Analysis sa ginpadala sa isa kamawakod gatag palamati sa Bombo Radio Bacolod. Inang ginbasa ni Bombo Daniel Editionan may tigulo. Politika! Filing sa kandidatura natapos na. Madamo na ang nagpalayag sa ila kandidatura. Bisan daw hindi magkalaamo ang ila plataporma kay mahabuygid sa ila kalo sa political arena. Politika sa Pilipinas daw hindi mo mahangpan. Wala pa ka umpisa ang kampanya, nagaboy na sang maitom nga lunang. Personalidad sang panguntra gusto musingan bisan below the belt na ang ginasinggit sa kahanginan. Dapat high level man tani ang pangampanya. Ipresentar lang ang ila plano sa masa. Kung serbisyo gid bala o kon matudtuod nga panghimanwa. Kay nagapakita ini sang aton respeto sa ila.
Kabay hindi kita magpadala sa kwarta. Batunon ginaton kung ano ang sa aton konsyensya. Gugma aton pangibabawon agud magtadlong ang direksyon sang pungsod naton. Ang inyong panguna-una ay pananawan ng ipadala ni Leo Seralbo sang Granville Subdivision, Barangay Mansilingan, Bacolod City. Sa mga tagpalamati isang Bombo Radyo Bacolod, pwede man kamo magpadala sang inyo panghuna-huna kag pananawan sa Bombo News and Views Morning Edition, care of DYWB Bombo Radyo Bacolod, CBS Development Corporation Building, Lacson Street, Mandalagan, Bacolod City. O kung pinaagi man sa email address ang Bombo Radyo Bacolod, bombo_bacolod@bomboradyo.info. Bombo Radyo Bacolod. Number 1! Basta Radio Bombo. Yari na ang isa sa nakapabaylo kag nakabaton sang brand new radio set with AM and FM band kag 1,000 pesos cash. Nagikan sa Bombo Radyo Bacolod. Ako si Jose Vargas, sang Monico Bell, Barangay Cabog, nakabaton sang sa kalibong akas kag mabakod nga radyo nga gusto mo mamati sa ibang estasyon makay freedom ka nga makapamati di lang isa. Nagapasalamat ko sang madamo nga naisla ng akong radyo. Gina-invite ko galing iban nga magapailis mga mo sang inyong radyo. Basta radyo Bombo, number 1 sa tagipusoon mo. Number 1 ang Bombo Radyo. Basta Radio Bombo. Nakahibalo-bala kamo nga sunod sa latest statistics ng World Health Organization o WHO nga kapinakaron sa 800,000 ka mga tawang nagakapatay kada tuig bangod sang paghikog. Kag ang suicide among isa sa mga leading causes sang kamatayon sa mga pamatanon nga nagapang-idaron sang 15 tub 19 anyos. Paano naton mabuligan ang aton mga teenagers in distress o kung mga pamatanon nga makabig suicidal? Yari ang pila ka mga tikang mangin sensitibo sa mga tawo nga ginaduhaduaan nga may plano nga mag-suicide. Kung may maobserbahan o kung makitaan nga mga senyales, hindi ni pagbaliwalaon nilabi na kung makitaan nga depress ang pasyente. Maghatag sang panahon nga kamustahon ini, istoryahon kag pamatian kung ano ang mga hibubunot sini kag kung ano ang mga yara sa balatyagon sini. Listen non-judgmentally. Kung masanag ang senyales nga may plano ini nga utason ng kabuhi, ikaw nga nakahibalo dapat nga hindi ini pagsekretohon. Mangayo sang bulig ilabi na gid sa mga ginikanan sini. Hindi pagbayaan ang natungdan nga nagahisahanon and seek immediate support from health services. Suicide is preventable. Magmangin sensitibo kita sa atong isig kapareho kag handa nga maghatag sang panahon kag bulig kung ginaginahanglan. Mga kabombo, yari si Monsignor Felix Pasquin sang Our Lady of Candles Parish Capitol Heights sa iya imbitasyon sa pag-upod sa Santos nga Misa live sa Bombo Radyo. Sa aton mga kabombo, tungod sa pandemic COVID-19, ang aton nga mga tumuluo, labi na gid ang mga senior citizens kag ang mga kabataan nga alangon pa. Pangabay nga hindi mag-intra sa pagtinipon-tipon. Kag isa na dira amo ang pagkadto naton sa simbahan sa pagsimba. Apang kamo makasimba gihapon, makapasalamat ka makadayaw sa Dios, makapangamuyo. Pinaagi sa aton Santos nga Misa online sa Bombo Radyo Bacolod. Nga aton ginahiwat kada alas 6:30 sang aga. Ini sa liwat ang inyo alagad, Monsignor Felix P. Pasquin, nga padayon nga nagaagda sa inyo. Sa pag-upod sa aton Santos nga Misa sa online sa Bombo Radyo, kada Domingo alas 6:30 sing aga. Madamo gid nga salamat. Ang pagbinuligay sa tiun sang pandemya, tuman kaimportante. Apang antes kita makabulig sa iban, unahon naton anay atipan ng aton tagsa kakaugalingon. You cannot take care of others if you do not take care of yourself. Base sa World Health Organization kung WHO, na sa tiun karon sang pandemic, madamo ang naigo sang stress. Pila sa masanag nga mga emotional symptoms nga maangon sa stress, ginakipan sang pagbatsyag sang kahadlok, pagkasubo, kag kaakig,
sa bahin sang physical symptoms, nagabatsyag sang pagkasakit sang ulo, may kabudlayan sa pagtulog kapag kaon. Sa bahin sang behavioral symptoms, nagakadulaan na sang gana o kon motibasyon sa pagtrabaho. Nagataas ang pag-usa sang alcohol o kon drugs, kag wala na nagatambong sa mga ginapakigbahinan sa nga religious, spiritual practices. Magun sini. 5 dekada nang nagtatanggol sa mga mamamayan. Patuloy na nagsasaliksik at mabilis maghatid ng mga balitang siksik at malaman. Patuloy na nangunguna sa mga issue, drama, promo at serbisyo publiko. Ito ang Bombo Radyo Bacolod, ang pambansang radyo ng Pilipinas. Basta Radio Bombo! Bombo Radyo Bacolod. Number 1! Basta Radio Bombo! Philippine Standard Time, 48 minutos ang nakaligad sa takna ng alas 6 sa aga. Welcome din sa pangalagad sang Bombo Report Second Edition. Adlaw sang Webes Pet sa 14 sa bulan sa Oktubre sa mga tig 2021. Ikaduhang adlaw sang Webes sa kanapulo nga bulan sa mga year 2021. Nga aga mangin kaupo ng nyo lagad si Bombo Erdin Bayonita. Kita hasta alas 7 ang takna sa mga aga sa pagdulong sa inyo sa dugang mga balita lokal, mga nabalaga sa ato ni mga police station sa diri sa maya syudad sang Bacolod, kalakipan na sa maya probinsya sang Negros Occidental. Padayon na sa Gapon ang voter registration diri sa ato na sa maya syudad sang Bacolod, probinsya sang Negros Occidental sa Bilog Pilipinas. Kasunod sining extension agin nahatag sang Commission on Elections halin Oktubre 11 asa na sa may Oktubre 30. Tawang ti asa ni kontani Oktubre 31 but since ang nagatuon sa Domingo sa ning adlaw ang Oktubre 31 asa nagid lamang sa Oktubre 30 ang extended nga voter registration. Tila sini ka mga satellite ang mga registration centers nga ginatala na ang ato ng poll body diri sa maya syudad sang Bacolod and syempre sa man nga bahin sang Pungsod. But since sa may raketa sang curfew hours nga ginapatuman kadungan na sining quarantine status subong because sang COVID-19 pandemic ang ato ng mga kapulisan nagpasalig nga tiugot gani nila nga ginapatuman. Pa pwedeng makapila dra sa may mga mall or kung na din man dira nga ginatala na sang Commission on Elections sa bilang satellite registration center kun wala pa ang alas 4 sang kaagahon. Ayan naman nga ito sa curfew hours diri sa maya syudad sang Bacolod. Apisar pa hati nagligad mayara na diri sang mga nagpilila bala. Diri sa may aton ng mga areas for the satellite voter registration. However, aminado man to nagligad. Ang aton sa mga otoridad nga di man gid nila mapatuman sang husto gid lang kadamo gid sa mga dakpon kay sus ginatos so kuno kaysa gadangat pagani libo ang mga nagapila para nga magparehistro. Second edition ta Bombolits ang ining aton sining mga otoridad sa man sa mga ginapatuman na syempre ang minimum health protocol nga dapat ma-observe banwa ang social distancing. Ikalagay panadra sa mga voter registration o kanang satellite center amo ni ang Ayala Capital Central dra sa may dala na Gatuslaw which is sakop sang Bacolod City Police Station 2. Sa naton ang pagpatuman sa aton mga otoridad sa curfew and then ang minimum health protocol. Meron diri sa statement si Police Captain Paul Vincent Pendon, ang station commander sang Bacolod Police Station 2. Sa piyak nga linya with Bombo Carla May Defensor. Bombo Carla sa report. Come in. Yes, Bombo Arlene, no? So, kagabi pa lang, no, ginsecure na sa mga kapulisan sa Police Station 2 nga wala sa may mauna o kung may nagapanago o kung mag-violate sa curfew hours para lang maglinya dari Bombo Arlene para magparehistro sa COMELEC, no, dari sa may Ayala Mall. So, sa subong aga, Bombo Arlene, na-secure gid sa mga kapulisan. Ang aton curfew, Bombo Carl, is 10, no? 10 p.m. Yes. To 4 a.m.
Yes, Bombarlin na 10 p.m. to 4 a.m. ang curfew hours kag ginsigurado gud ini sa mga kapulisan nga wala sa nga mga nagalinya o kon magparehistro ang magbayular sa curfew hour. Bombo Erlin kay ti before no sa nga nagliligad nga mga binulan di daw amo gid ni ang mabudlay gid nga ako Manila Bombo Erlin nga nakakabudlay gid nga napunggan ang naga-violate sa curfew hours kay bangon nga alas 3 alas 2 pa lang ya. Dakpon mo to siguro perte ang prisuhan. Pagwagi ka sa nga butangan na sa ila, bumukar. Kaya gini mo diri Bombarlin gin-issuehan na lang ini sila sa citation ticket para hindi ini sila makatinerman dito sa prisuhan kay bangod nga gutok man no hindi man ini sila makaigo sa mga police station diri sa syudad sa Bacolod, Bombarlin. Tigi pa siguro ini Police Captain Paul Vincent Apendon no nga wala sa may mauna pila dapat alas 4 gid mismo masugod pila ang mga pumuluyo diri Bombarlin ti inigin checker niya siya man mismo Bombarlin gin checker niya ang area gid pa siguro nga wala gid sa nga may magbayular nga magparehistro pero may mga actually kon taga Bacolod lang gid bala ang magapila o kon ikaw bala taga Bacolod lang gid hindi mo na kinahanglan na gid bumukal nga taga alas 2 alas 3 alas 4 kaya dira ya magpila amo gani Bombarlin no ti suno man sa aton sini nga mga information nga nakuha mga sila nag-transfer diri Bombarlin kag ang iban mga mag-ulang gid parehistro sa Comelec Bombarlin para buto no ti subong nga aga ati makitaan diri naton nga malawig-lawig na ang pilahay diri sa may Ayala Mall Bombarlin ti dugay-dugay maghahatag na sang numero kag mahibalaan gid naton nga ang iban diri mapuli gid ini Bombarlin kiti masubra na ini sila sa numero nga ginahatag sang Comelec Bombarlin. Okay. Bombarlin na pamatian nato ng pahayagi kan kay Police Captain Paul Vincent Apendon. Una sa tanan mayong aga sa aton tagpalamati no. So sining aga naobserbaran kag na-implementar man naton sang maayo ang curfew naton kag nakita naton nga lampas alas 4 kag sila nakaumpisa papila dire. So pag abot nila pilahay dumidyo kag ginotok pero tagaan nato na sang direktiba nga i-observe ang social distancing kag pagsuksok sang face mask kag face shield. So sa subong padayon ang aton pagbantay dire sa Ayala Mall para sa parehistro sang aton pumuluyo dire sa Comelec. So ari kita di damo di aton kapulisan kag taga syudad sang Bacolod nga nagabulig sang pagbantay kag pagsaway sa mga wala ga suksok face mask kag wala ga observe sa social distancing. So sir wala sa mga nagkaladakpan sa curfew? Sang kagabi sa pagpanglibot sa akon patrol may mga curfew kita sa aton istasyon. Pero ang related diri sa pagparehistro ginlibot naton di kay hindi ko gusto matabo sa akon area ang mga previous incidents nga before 4 AM damo na tao sa area no. So ginlibot ko gid ni personally ang area kag wala man ko may nakita nga mga tawo nga pasaway. Actually kami man lang diga kilit anay gina sang mga taga syudad sang Bacolod nga empleyado kag kita nga kapulisan. So na-maintain naton ang peaceful nga kaagahon diri sa area sa Station 2. Sir pila ka adlaw sir ang registration diri sa area mo? Sa sining adlaw mayari kita di sa aton Station 2 kag sa Lunes nga adlaw kag Martes yara man kita di sa Ayala Mall. Sa gihapon na amo man sa gihapon nimo sini nga paghimuon sir para at least malikawan ang pag-advance ng kadto diri sa mga maparehistro. Oo, amo gid na ang aton nga aton nga pag-obserbaran kag pag-implementar sang istrikto kay kabalo ka mabudlay ang makigan kita nga wala kita balag implementar sang ordinansa sang aton nga syudad. So libaton ko susubong
adlaw October 14, 2021 may ari kitang registration diri sa Comelec kag kasubong man sa October 18 to 19 diri man Japon sa Yala Mall, Capitol Central ang isa ka registration nato. Okay, Bombo Carl. Tato kadlaw Bombo Arlene, no, ang registration diri sa Ayala Mall, Bombo Arlene, subong nga And then adlaw kag babalik next naman week. next week. Today Yes, lang yes. niya. And then Yes, 2 subong days adlaw. next week. Yes, Bombo Arlene. Okay. So, bago man kay tama man na ka-alerto, dira ang Bacolod Police Station 2, Bombo Carl. Di ba Yes. nagkadto gid siya dira, no? Si Sir Yes, Pendon. Yes, Bombo Arlene, nari diri siya kagaina, asang nag-abot kita diri mga alas 4:30, Bombo Arlene, ari na diri siya nakapwesto, hanggang iya sini nga mga personnel, Bombo Arlene, di siya man mismo naginlibot niya ang area para at least ma-check area man kung mayra pagin sang mga nagapalanago bala, Bombo Arlene, kay previously, no, sa mga areas nga diri man mismo sa SM, sa may Lasal, Bombo Arlene, makita nga damo gin palanago nga mga magaparehistro kung naga-advance nga nagakagto sa area, Bombo Arlene. Di ba nagligad dato may sa sunod gurong adlaw dira balik na naman sa Lasal. Yes, Bombo Arlene, tibos nga adlaw sa BJMP anay, no, ang aton sininga katapos ang Comelec. At iamo naman ang hulaton naton, Bombo Arlene, sa kung sili naman ang madason nga area sa ila sini nga registration, Bombo Arlene. Okay, sige. Thank you, Ged. Bombo Carl. Bombo Arlene, gikan diri sa Ayala Mall, ini si Bombo Carl, may defensa para sa pambansang radyo ng Pilipinas, consistent overall number 1 sa Bacolod, basta radyo. Bombo. Madamong salamat kay Bombo Carla May Defensor, direkta dira sa may dalan na Gatoslaw. Kaya dira naman ni ang ining pagpatigayon sang voter registration diri sa aton sa may syudad sang Bacolod. And then balik ka naman na dira sa masunod nga semana. So one day this week, which is subong Oktubre 14, and then sa masunod nga semana duwa naman ang kadlaw. Buwas ang ining aton Comelec mga empleyado ang magapadulong nga dira sa may Metro Bacolod District Jail sa may dalan na magsaysay para sa pagrehistro diri sa mga inmates dira sa may ining Metro Bacolod District Jail natupad sang Bacolod City Police Office. So at least medyo matulutawhay nagawa ang sitwasyon sa mga areas ning timayaran sang voter registration. Hindi pareho to nagligad sa mga semana nga kadamo gid sa mga nagapila. And iban tibisan alas 2 alas 3 sa yara na nagapila. Isyuhan na lang sa ngaton ng mga otoridad sang citation na ticket. Basta na siling na naton kung taga-dire ka man lang sa syudad sa Bacolod, hindi mo na kinahanglan gid nga mo gid na ang pagpila nga alas 2 alas 3. Kung nakaisa mo lang na masubo kay tin taga Bacolod mismo mo pa nang madisugan sila pang hindi makaparehistro kay tika damo sa mga nagikan sa out of town mga nagkasaylo bala sang registration kuno diri sa may syudad sang Bacolod. I-check na nato ng pila sini ka mga sitwasyon kung may alain na naman ang venue diri for the voter registration. Impunto alas 7 na. Yaren na ang Bombo Network News. Awards, Bombo Network News. And the KBP Golden Dove for Best Radio Newscast Metro Manila goes to Bombo News, DWSM, Star FM, Bombo Radio. At ngayon, ang inyong tagapagbalita. Magandang umaga Pilipinas, anumang oras sa buong mundo. Narito ang Bombo Network News Morning Edition, Oktubre 14, 2021. Napapanood tayo ng live sa Facebook at YouTube channel ng Bombo Radio Philippines. Sa ulo ng ating mga balita. Pinsala sa agrikultura na iniwan ng Bagyong Maring sa Pilipinas, umabot na sa mahigit 600 million pesos. Abangan, kukuha rin tayo ng mga